Base Control, please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga palanggan ng Bantag Palamati Region Wide? Mga palanggan kita sa labilin isa ka oras. 23 minutos karon nga adlaw. Webes, pat ini ang numero sa kalendaryo. Petsa 19 na. Webes naman nga edisyon sa inyo sini nga pala tunturan sa ilandang liwat naman naton nga manging kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sila nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sang aton sinika polisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinima tagadurungan oras sa kagabiyon ng aton sinima patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sang probinsya dakbanwa sa Bacolod. Liwat nato nga bantayan, liwat nato nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Sir Minardo mag-responder. Back to back sa itong piloto Action Ninyo Bugina. Ato naman pagbantay sa mga balita update sa national, international, just in report, flash report, breaking news. Webes nato sila nga pagpangalagad. Upod nato ng News Center with Action Dale Salazar. Upda makita sa atong sila nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Sir El Rey Dotilios. Back up din sa itong nga IT expert, Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villa Canas, ang Batang Suay. Sa kinahanda ng inyo sinalagad, ang inyo sinigang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 21 minutos. Kapag pangalagad, diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Sa ato sa nga mga suking at tagpalabati, nagasunod ka nagabuylog katagabi diri sa inyong palatuntunan. Sa ato sa nga mga Facebook lover, nga nagalanta sa ato sa nga Facebook Live, inyo greetings, tingba kaglip uta. Ang pinaka-importante, kung kamo nagaupod katagabi diri sa ato sa nga pagpangalagad, ang ayo ko sa inyo, paliog lang like kag share para everybody happy! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa loto, i-recap ta karon ang tatlo ka draw. Kag sa nagataya naman sa loto, 649 kag 642 ang resulta aton ma'am dugay lawagon. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:40 na. Oy, ulan naman. Sabi ko do kanami sang butlag sang adlaw kina sang aga. Sabi ko mangintayo yun na wala ulan ay pagkahapon tana nag-ulan hasta subong ang ulan. Dila sa Bacolod ha. Hindi man negro bilog nga negros. Kamusta ang inyo banwa? Kamusta ang inyo syudad? Gaulan man pareha sa Bacolod? Halong-halong lang kita ha. Kaya madanlog ang atong dalanon. Aksidente naman na sa may bangga country homes so. Ano to? Auto versus ano to? Tin-wheeler? Waikaha? Anong plastadas to man? Bungguanay? Santikanay? Muna nga kung ibaw halong kita sa mga amuning mga lugar bala, mga diversion road, mga solo circumferential road. Ito kung gusto kasalig ta mo, lapadalan, tawhay dalan. Kung isa, hindi mo ganyan malikawan ng aksidente ha. Ngara kung isa nga mga salakyan lagko, bala mga tracking niyo. Kung kaysa magparking sa dalan daw halos sa ako paro ng piyak na lane. Okay lang na yakon na hindi kadalagan kag aberyado pero ito importante da. Kung aberyado, kinalanon mo ganyan magbutang ka sang ginatawag nga early warning device. Para nga ma-avoid bala? Para malikawan ang aksidente sa dalanon. Kung kamo man nga mga salakyan nga gulugagmay, hinahinay man sa papadalagan ay hindi kayo kung mga circumferential road ang agyan nyo daw matcha ko siya daw hari ka mo sa dalan paano ko mag-apply ka mo daw yung preno kung makitaan nyo layo ang mga aberyado ang mga salakyan ang mga nag-parking nga salakyan sa dalan sabi na ko may mga karga sang tubo muna nga basta ka na circumferential road hindi ka mo maghala ka saligid kaya mo nagsalig sa kwan damo na nakalabusong sa salig-salig. Kaya muna, amo muna sa dalan na. Hindi ka manging complacent. Hindi ka magsalig-salig. Kali mo, taway dalan, si Corferential Road. Dala pa rin ko siya nagkakatabong aksidente. Kaya nga, sobrang salig mo. Ano ba padalagan, kahinay lang para safe and sound bala. Nabala matya ko doon, maginahing agawan. Kagil matya ko doon, emergency, kaya nga nagadali kay Imuya. Padalagan sa lakyan ka pahuyab sa lakyan mo. Kada wala man na sa ginadalian, kada wala man lang emergency, hinahinay lang pinamilya ba lang adala. Hindi matya ko padalagan ka sa dalan, do imo dalan, do hari kas dalan. Ano ko mga bulubagras na kaga bulo bukol na kaga hulahanog-hanog sa lawas mo kay madadala na sa hampol kakaslag lang punaya. Mga nabali, natulaan mo sa lawas mo, magkalaboka na ulo mo ti. Kung hindi hospital, 6 feet below the ground gate. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. All set naman ang security sang Bacolod City Police Office sa unang adlaw buwas sang Bacalaujat Festival Kong Hei Patchoy Chinese New Year. So good buwas. Biyernes. May mga aktibidades nga hiwaton diri sa Bacolod sa tatlo ka venue
ang Chinese Temple dabala sa may Burgos Street, ang Upper East, kag ang Bacolod Government Center. Amo na yung mga lugar nga dira matabo ang pila ka mga activities in line sa Konghei Patsoy Chinese New Year Bacalaujat Festival. We're talking about police, 300 ka mga PNP personnel ang iga-deploy sa mga venue sa diin matabo ang mga aktibidades. Way labot na sa iban pa nga mga government agencies concerned, mga taga BGMP, mga taga Bureau of Fire, mga rescue group ta, mga force multiplier ta, kamulig man na sila buwas sa Konghei Patsoy Bacalaujat Festival Celebration sa Bacolod. Lagid ka mo magpatap inom ha sa okasyon ha. Damo ta pulis nga iga-deploy ha. Kati sa interview ta kina sa ugto kay Police Lieutenant Colonel Noel Polines, ang Chief City Operation Management Unit sa Bacolod City Police Office. Mga 300 gidya mo ka PNP personnel ang ila deploy. Way labot na sang component nga Philippine Army kag SWAT team. May mga police assistance desk nga patindugon, may mga operational command nga patukuron para nga maging masulhay ang pag-responder sa aton sa kapolisan kung kinanglanon ang ginatawag nga police assistance. Yung panawagan ni Police Lieutenant Colonel Noel Polines ang kooperasyon sa publiko. Ano man nga mga security measure nga ginapatuman sa police aton sa Bacalaujat Festival site, sundon talang. Parang bisan paano mangin malinong, mangin matawhay, mangin masadya ang opening day sa ato sini nga Bacalaujat Festival. May mga dalan nga isira, may mga dalan nga abrihan, may mga dalan siguro nga timo on one way or alternative para hindi maginutok trapiko ta. Hindi pa ko magtalan dahil may mga mag-supervise man sa inyo na mga traffic enforcer. Siling ni Police Major John J. Liba ang head sang Bitaw at the same time ang chief man sang Traffic Management Unit o kon Traffic Enforcement Unit. Atong walo ka mga big bikes, sakay aton nga mga motor cops, i-augmenta sila sa mga lugar sa diin mag-supervise sa dalagan sa trapiko buwas nga adlaw. Di kabay pa Biyernes, mangin maayo lang ang lakat sang panahon para nga everybody happy man bla. San paano makaselebrar sang Chinese New Year? Sigurado ko may mga aktibidades nga makahatag kalingawan kalipay sa mga utod naton buwas na magakadto sa festival site. Talaga pamangkot kung may event sa Lacson, why na to yung Lacson? Ang Lacson ito ito patay Kung Bacalaujat Festival ang pagambalan, why yung event sa Lacson mo? Unlike sang nagligad yung mga tinuig, kita mong Lacson, may mga nagkakinabit-kabit nga daw Christmas balls bala. Kaya ka Chinese, subong ya, why kakikita sa Lacson nga may mga nagkakinabit-kabit bandirita, siguro may ara pero mga disenyo ka Chinese in celebration sa New Year, why kag niya makita sa Danlan Lacson. Kaya pagkamayo sang LGU nga dributang sa Bacolod Government Center kag sa Upper East. Amo na ang mga lugar nga may mga aktibidades. Dalon tala sa papangamuyo amangin mayo ng lakas sa panahon para ang tanan maka-enjoy man. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa piyakabahin ti balik na sa ila sili na tungdan nga mga balay atong mga evacuees naton sang nagbakbakanay kahapon ang NPA kag Army. Amat-amat naman sila nga nagbalalika. Sa ila sini nga mga purok, sa ila sini mga sityos nga nasukupan sa ina sini nga barangay. Daw nagtulo tarawhay naman ang ila didto nga kabukiran. Matapos nga ti kahapon, nagbakbakanay naman ang 15th IV sa Philippine Army kagrupo sang New People's Army. At least madasig man ang responder sa aton nga mga government agencies concerned. Bilagid ang DSWD, ang aton nga mga barangay official sa mga barangay nga may mga naga-star sa lugar to nga nagabakbakanay, at least nabutang ta sa safety ang aton nga mga pumuluyo na hindi bala maipit kag hindi mangin sandwich sa amo nga sahi sang insidente. Bilagid dira sa area sang barangay o sa area sa Kawayan. Mga sobra 400 to ka individual ang nag-alsa balota halin kahapon hasta kagabi. Kaya ito bisan gabi na mabatian pa yung linukpanay sa armas. Ay kabudlay no. So New Year lang. Ayos. Ano pa? Ang isa sa mga tourist pasta sa Binalbagan, ang puwerte kalaba-laba nga daw laba-laba nga alat tinai na dalan ginakabig subong nga tourist spots dira sa Binalbagan sa Biao. Yung ugtas kita si Mayor Bebot Mirasol. Kaya may mga riders ta kami mga bisita da kung kaisa. Hindi na kay tanan ha. Huwag taga-generalize ha. Inimo nila yung basurahan. Ang inang lugar da nga ginawa mga ni ka-LGU da kapaninlo. Iba niya makadto da ma-laptop pa sa ila basura. Bunano naman kami nyo yung reserve na da nga tourist pass. Tapos ang inyo yung mga basura ginabili nyo na sa igadala da kalaw ay tanawon. Wala da iya bayad ang magkadto da sa Biawa sa ginakabig pinakalaba man nga dalan da nga nanging tourist spots na sang halos taran nga mga riders. Wala da iya bayad kung may panukot wa ang ngalan kag report kay Mayor Bebot Mirasol sa Binalbagan. Kaya wala da iya bayad, wala da entrance fee Tapos ang mga pamasyar da baka nagkakaladto da palihog lang ang basura nyo, putsa nyo kag isulod nyo man sa plastic. Hindi lang kasi nagalaptahon nyo sa igadalan da kaya kalaw ay nakadlaw kung dumilian da sang LGU ang pagkadto nyo da masiri naman kamo nga ginadingot sa inyo karon kay may libre na da nga taranawon kakaladtuan kamo da kaya gusto lang kamo ka lapta ka basura nyo. Mayo ko may DPS kay kung bisa ba ka ni DPS diba managaling ka pangulikta basura muna bla sa mga lugar kari kang gina-preserve sa mga serving tourist attraction idipinsahan taman ay taman pag pinagustuhan ng malagaw kita da kag maglaptas ang inyo dira nga basura kay baw kalaw ice people. Hindi kaya mayo unang ako nga suggestion da para nga ma-maintain ta katinlo da although nga makapoy-kapoy ni sa mga barangay official sa isang barangay Biao Binalbagan i-activate biyang nyo dira nga tanod san paano pulo pamasyal ka maglagaw-lagaw na dabi pangsita da ka magbangsaway da bala sa mga puto na aton da nga nagalalapta sang ila sila nga basura kay kalaway gidya
So puli matagaan ni aksyon sa mga barangay official dira kag barangay tanod sang barangay Biaw. Kay tikalon kamo nga may ara kamo dira tourist spots nga ginakadtuan sang halos tanan nga nag-viral ni sa social media mo. Oy labot ka nag-viral sa social media ang malatinae nga dalan nga kalaba ay nagbantog bantana ang paglapta sang mga basura. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:55. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay,
Basta pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Action Radio Philippines na time in punto pangot las 10. May gabi dira sa mga kapulisan sa police station number 3. Bawang ila patrol car daw nagasigabong gid ang Action Radio. Labi na gid kay Police Executive Master Sergeant ni sa Blamong Richard D. Maala. Ay, puwerti. Nagamonitor sa aton si Police Executive Master Sergeant. Correct na, sir? O kon Police Staff Sergeant Richard D. Maala. Ang mapisan nga, isa sa mapisan nga Police Station number 3. Assign ni sa Traffic Division niya sa Police Station 3, si Sir D. Maala. Isang tawag lang niya. Sabat dayon mga pulis nga do kapos tawgan lang mga importante lang nga ipamangkot ka sa iyaya. Basta walang dlagan si Sir Di Mala. Way gadala sa lakyan niya pag-ring sang cellphone niya na ya. Matik ya. Sabat na sa dayon niya. Kapag ko may mga aksidente, abot niya na dayon mong pagkagal natin manawa ko siya Ang gabi dira sa mga kapulisan sang Police Station number 3 sa papamunan ni Police Major Armilin Vargas. Ang ilan nga deputy police chief na do gin-promote naman gani mong boss si Sir Di Mala dito do promotable naman gani ni Police Executive Master Sergeant sa kon Police Staff Sergeant. Sir Di Mala, may gabi na sa imo. Pag sa mga naka-duty sa patrol car sa station number 3. Wag kita ta, sir. Ingat ara imo ang auto nga nabungguan. Action Radio Philippines na tayo maras 10:02 na. Ante sa mga report na gikan sa atong cinema correspondent. Una akong report na Action Cell Minardo. Reporting live gikan sa atong Silinga Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Hari si Action Cell Minardo sa Patrol Action Cell. Mauna ng gabi. Please come in. Action Eric, maulaman ng gabi. Damabas pa ng dila ko Ang dami po. Ang dami ang dila nga hindi mabasa. Kaya karong budlay na mapas mo. Kung lang kilala ko pa niya, mabasa lang ang hita, hindi lang dila. Ayo. Doka damo da. Doka damo da sang fire. May fire trucks dubangan mo O kada ga-flashing sa mga bubog ni Action Eric. Krudo. Ang bubog. Ano ba sang kristal Action Eric? Kristal nga naglaptas tong adala, hindi niya gasolina o kun krudo? Hindi Action Eric. Ang yan nga kakristal nga mga nagkarabuka, bala? Mga delikado nga daan. Anong plastada sila sa aksidente? Naman ko damo da sa ilaw? Oo, kahit yung sunod rin sa may driver sa trailer Action Eric, kaya ni siya sa may talisan, nawin ni si tatay, 65 years old na Action Eric, no? Senior citizen naglina? Oo, dala na to sa hospital kay may laceration sa iyang agtang sini. Ay. So nasa iyang going ni siya sa Bacolod, halin talisay Action Eric, nasang akaginisugatan niya ang 4x4 nga Mitsubishi, magana sa 4x2, ano kayo ng bungguan ng kaya bullet. Ano na? Pick up na?
Mitsubishi Action Eric, hindi man to siya pick-up. Van na style naman Action Eric. Okay, 4x4? Ang, oo, nabungguan. Sino nakabunggo? Sino nakabunggo? Ang 4x4 o kung ang trailer ni tatay? Ang trailer si Action Eric, na trailer kay going ini siya sa Bacolod. Okay. Kaga siguro maliko di tani ang Mitsubishi. Oh. Galing kay sunod rin kay tatay na agaw ang iyang linya. Kay kung tanawon Action Eric, ang inyong line ang sa right side kung going ka sa Bacolod, mas malapad. No? Kung sa akong pagtanaw, kumparar to sa Piyak, which is siguro ang clearance, dako-dako, sinisang Mitsubishi, gano'n na buot, ito ang India, tatay para hindi matamaan to sa rakyan, so sige, was-click niya din sa igad, ang trailer sini, no? That's why sa ang pirasyon sa buti, ang Mitsubishi, medyo, ano man to, gupe man, no? Siniginaga ko ba ni Tagina nga makuhaan, talaga kayo pagka-abot diyon, nag-hiyaga man to dalagan, no? Nag-nakat sini, ang Mitsubishi, ang driver, pasunod rin sa may country home sa direction Eric, no? Kay maluko, man sa kanin siguro. Yung to si tatay, ginagawa na mga anay dala, no? Kaya daw, okay man siya, conscious man gamay naman to ang pilas galing kay medyo nakaldaan goro. Tila naman ni daan sa tuig ko nga driver si tatay, dugay-dugay na Eric. Nagayon kay Getty, amo lang yung at tilaw sini sang aksidente. Do ka lapas ang dalan. Dagin kuha niya para kang ginagawa pang lugar sa 10-wheeler? Correct, Action Eric. Ano nang ulo sa 10-wheeler? Doon nagkiwi, gina ka na doon nagliso, ginaw? Ang trailer ni Action Eric, kay ginbunggo to dito sa driver, na diri sa may pader na diri, para hindi na matabaan. Ito ang Mitsubishi. No, so nasaya kay nagkatog dito sa... Ang pader, way man mabuslot ka tumba? Wala man Action Eric, kaya ginwaslit siya mo, galing kay nahingagaw, gaya ako narambot, ini ang Mitsubishi. Yung sa diri, yung tindugan ko Action Eric, bike lane na di mo. No, oo. Siguro na alang-alang o kung wala nakitaan, ara na sa outer lane, ini ang Mitsubishi Action Eric, nga manugluko na ito namin, pag narabot sini, nagkanto di siya sa linyas ang trailer Action Eric. Hindi mo na delikado, no? Sasanag mo na na parkingan sa trailer at sigadalan? Action Eric, inbutangan nila sa warning device. Oo, marami man butang warning device, kaya kasi mabungguan naman ang mabladas ng iban? Oo, tiyang motorsiklo Action Eric, halong-halong lang gid sila. No, kag-observar gid sila, ginadabihan pa niya. So far, yung dalan sa Action Eric, medyo kasanag-sanag man. Naging nga parte, ang dito lang sa may country homes niya magpaliko ka, ang medyo madulom-dulom. Kay Drea, bastantin na di ang suga Action Eric. Di na to ang kuwan ang dinatang Mitsubishi, ito ba kukita, kasi gadalan? Wala na, naglakat naman sa Action Eric. Naglakata. Si Sir Dimala, ara pa daw, na? Sila ni Sir, Arap Action Eric. Ara pa si Sir Dimala, Basi kung baka... Wakakati sila sa imo, Basi makatulog review ko danay gamay kay Sir Dimala da, ano nang plastada, pagidugang da. Delika, gali Action Eric. Pag inabali Sir Fort Arthur. Delika. Delika nga Mitsubishi. Delika, gali. Hindi lang nga type Action Eric. Oo. Mayo man kay tigil butangan naman sa warning device. Okay. So, that's why sa mga nagarabay, ligmat lang gidre kay kung hindi ka swertehon ni karon, no ka backward nga daan ang buli. Pader. Backward na sang buli sila sang trailer, ang pader buslot sir. Buslot gid man karon beta nawon tabiyaw. Buslot gid man ang pader, mo kadako sa ulo ka trailer, way sa kabuslot ka way sa katumba. Magani, grabe ang mga salakyan pa didaan, no? Amo kung kitaon ni warning device sila, grabe, paburuhot nila. Basta ba naman nabot karon sa aksidente naman na diliwataw. Basta may sungkit na karon, hindi man? Ako hindi makitaan sa sulod kung may din man ang pader ba Action Eric ka. Kaya hindi kitaon, sa piyak siguro. Kaya mga kristal, sinagpapigo, ganyan ang trailer Action Eric. Tiyan mo siguro na pila sa kagtang ni tata, ito nasikan ko sa yung windshield na nabuka. Correct Action Eric, nga nagparapiskan siguro sa mga bubog sa nakon sa kristal. Kaya urot, gini ang siya nga windshield Action Eric. Kagayang dere, makitaan ta gini arado, gini ang duta dere, kagkilamunan, no? Sa makilid, sinisang nga pader Action Eric.
Oo, sabi okay naman kay ang dalan sa ginhingaga man sa nga biro sa protection flashing. Oo. So malabya nagid sa gamay lang ang mga nagkarabili na Amerika pero ara naman sa igan na hindi naman delikado gid sa mga nagilabay sini. Oo. Sa guma. No? Pero kung maglantaw ka, ang posisyon sa trailer do hindi man makahamper ka do, hindi man delikado. So Eric, inapit na rin siya sa mari naman sa may outer lane, nakagsalapit sa bike lane. Oo. Pero kung ikaw maglantaw, hindi man delikado sa mga motorista ang iyang plastada. Medyo delikado. With your action, Eric. Huwag lang lang guro da. Ang importante nga makita na da sa trailer na. I mean, may igos ang sanag bla. That's why, ari pa dito sa buong, ang police station 3, maging postingan na nila, o kung nang patrol, dagdara, naikitara. Ang mga salakyan, ang galabay, ang simbutan, ito katasig sa dalaga nila daw, wala mga atayo. Sumugani, ato kaginang na nagasunod na sa akong yung salakyan, ato kaginang, no kada signasig sa mga padalagan. Pero wala sila idea kung sa layo, action, Eric. Action cell? Yes, action, More Eric. information, dara standby ka kami pasunod lang ko standby patrol ha, sa imo dara nga area of responsibility. Action cell Menardo, balikan ko lang ikadra pagkatapos ni. Luterna Plus Herbal Capsule. O sinining parinas ang dumalagkap sa di maayo ang apong tulog gabi. Itang nag-inon ako sang Luterna Plus capsule. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, may pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami sa nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay
Abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Reporting live dala sa may Circumferential Road sa area sang Country Homes sa sini aksidente nga natabo karon gilamang gabi. Action cell, please come back. Yes, Action Eric. Kung hindi, pag hindi makakalin ang patrol, hindi ng police station sa Action Eric ko, kay ginabulubantayan sa nila. Kung kung sa ako pag-tanaw sa Action Eric, medyo delikado, no? Ini ang area kung nasaliin